Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagan. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, Pizza 29 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Uy, 3 ka adlaw na lang ang nabilin. I-welcome na naton ang tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Report First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal 20 sa 24 ka barangay sa Bago City hilway na sa COVID-19, active cases ara na lang sa 4. Pilason ang 27 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa syudad sang Escalante. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbulgar ni Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Subihana nga ang COVID-19 vaccine nga ginhatag sa pila ka unit sang army nagikan sa Armed Forces of the Philippines Chain of Command nga ginpangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Subihana, hindi niya mapalayag kundiin nga unit sang militar ang mga personel. Apang ini, ginalakipan sang mga opisyal kag non-commission officers. Dugang pa ni Subihana, mahimo nga mayara man sang paatag ang mga doktor nga naghatag sa bakuna sa ila kon nga wala man nagpangduha-duha ang nakabaton. Palayag pa ni Subihana na istorya sini ang pila ka personnel nga ginbakunahan kag ginpahayag nga wala man sa nakitan nga adverse effect pagkatapos sang vaccination. Ang palamangkutanon subong sang publiko, diin sila nagkuha sang baksin. Hindi ba lang ginanigosyar pa lang? Kung sino ang bakla naton, sining bakuna batok sa COVID-19. Na iskandalo, na balaho ba? May mga ara na PSG nga kuno, kumpirmado na babakunahan. May mga katapo sang Philippine Army, ara na bakunahan na. Makalilibog ini. Dako naman ini nga pamangkot, dapat ipaatag nila. Diin sila nagbakal. Nga nga nakauna bakuna ini. Ang mga PSG kag mga katapo sang militar. Sino ang nagnegosyar? Na iskandalo pa ganito ang departamento sang ikaayong lawas, ang Tiglikom, bangod na palpak nga kuntani ang baksin nga para sa Pilipinas sa Singapore nagkadto. Karon gulpi lang. Din palayag kagin kumpirmar nga may ara na napabakunahan. Dako nga pala mangkutanon, luyag lang baybalan sa publiko, diin naggalin ini. Ano nga kumpanya ang bakla ninyo? Hindi ba lang nga ginanigosyar pa lang? Pagkatapos, sila ya una na, nga ginbakunahan, daw hindi maintindihan, no?
daw kabudlay, intindihon, dapat ipatag ini sang Malacanang. Ang patag sa Malacanang, dati wala man sa paglapas sang layi, wala question. Wala kita nagapamangkot, naglapas o kung wala sa layi. Ang ginapamangkot na to, nakibot lang kita, natingala lang kita, nga samtang naganigosyar pa suno sa report ang gobyerno sa pila ka mga kapungsuran nga amo ang nagdevelop sining vaccine kontra sa COVID-19 arin ng balita na pabakunahan ng iban. Amo lang pamangkot aton, diin sila nagbakal sining vaccine nga ang pinili lang nga mga PSG lang kay suno sa report proteksyonan ng presidente. Wala question nga proteksyonan ng presidente, nakibot lang ang bilog nga pungsod Pilipinas kung nga hinali nagtuhaw lang nga samtang kapalayag nga gobyerno, samtang ang departamento sang ikaayong lawas nagapalayag nga karon ginanigosyar pa kung diin ang mas maayo, diin ang mas barato, diin kita makakuha sining vaccine. Hinali lang yan, nag-report nga may ara na napabakunahan. Impossible. Daw kabudlay. Daw hindi maintindihan. Dapat ipatag ini sang Malacanang. Nakibot mga ni, ang pila naton ka mga utod, nag-text sila niya, may na pabakunahan na kuno, nakabakal na kita kuno sa vaccine, ti wala pa man gin report. Ang report ya, nga gin pabakunahan na, ang pila nga ara sa Malacanang, pila ka pinili nga mga tao, lakip ang pinili nga makatapo sang Philippine Army. Amo na ang report. Ti karon medyo galibog ulo naton nga ang ginuna sila, nga ang nakabakal sila, hindi ba lang ginanigosyar pa kung ano ang aton baklon, diin kita mabakal, sining vaccine, gulpi lang ya, may ara na gali, gintoslok nga bakuna ya, sa pipila ka mga personalidad. Amo ina ang aton tukion, amo ina ang aton ipamangkot, kag dapat amo ina ang ipaatag sang Malacanang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08. Dugangan tayo na karon nga mga isyo kag impormasyon. Muning anay, dire sa Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Uy, katapusan nga adlaw na lang, no? Sang opisina, Pizza 29, buwas ba 30, 31, 1, 2, rekta na nga wala opisina ang gobyerno, lakip na pila ka mga pribado nga mga kumbuyan. Baka ayo lang, no? Sang ila sila pangabuhi, bakasyon sila. Kita ya, wala bakasyon, adlaw-adlaw nga tanan, ari kita dire sa pagserbisyo. Kaya mo niyang pili naton nga profesyon mo. Dahil sang una, ang iba niya samtang nagaupod sa ila panimalay sa pagbulag sa tuig, kita ya, aragyapon nagapangalagad, padayon kita sa paghatag balita sa bilog nga Bacolod, probinsya sa malaputan sang signal, sining Aksyon Radio. Ang aton patrol, sid-ingon ta na, teleskopyohon ta ko din na yun ang aton patrol sa sininga mga tinihon, sa pagdulong sa aton sa nagapanguna nga mga balita, nga mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras, ang mga presyo sa merkado. Importante ini, kaya ang pila naton ka mga utod, sigurado magapanong ini sila sa pila naton sini ka mga merkado, mga mall, grocery, kag iban pa. Masako ini ang Pizza 29, tubtod 30 para naman ibutang sa lamisa sa pagbulag sang tuig. Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod? Balita sa patrol. Idulong ina sa aton patrol, ang nagaman subong, hindi ka mo matingala, gwapa ini siya, dalaga ang magadulong sa mga impormasyon. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, advance Happy New Year! Happy New Year, Action Fred! Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, kanami kay it's another new day, Action Fred, another new life. Amat-amat naman bangon ang iban sini naton nga mga ka-aksyon na handa, Action Fred,
nga kadto may ara pa action Fred mo nga may opisina pang iban kay starting tomorrow pa man ang ila sini nga holiday action Fred tub na matapos ang adlaw sang bag-ong tuig. Pero as you mentioned action Fred kitaya padayon sa gihapon nga nagapangalagad kag ti lauman nila nga mabatian nila ang akong tingog sa 31 sa gabi kag pagsaulog na action Fred sa bag-ong tuig kay ti sadya kitaya basta ululupod kita tanan countdown gid action Fred no ano man ang naagyan ta subong nga tuig 2020 para sang Pasko hindi man action Fred mapunggan ang pagsaulog naton sa bag-ong tuig. Praying nga hilway lang action Fred ang tanan abi sa mga disgrasya kung ano man dira action Fred nga mga insidente para happy lang ang selebrasyon naton tanan sa bag-ong tuig action Fred kay sa una do naga subong ni abi may mga nagabinakal na action Fred no sang palupok ti subong niya bangod nga wala labot nga medyo huyang ang aton ekonomiya ang iba na wala ang trabaho wala nagbakal sang palupok ti gahod na lang sa cellphone abi or kaldero di ang ilang ipagahod action Fred mas tayo pa na mas safe pa na action Fred kay sang sa ma-celebrate ka New Year action Fred pagka 2021 kulang ng tudlo mo do delikado gid action Fred sang una muda para ang balita ay action Fred no kung 31 sa uno na nag-standby nakita tanan sa hospital bangod nga madamo sa mga reports madamo sa mga nagainabot action Fred nga nagkalalukpan bangod man sa mga palupok pero do subong action Fred do medyo wala na gana no ang mga tao especially kay may aradaan sa mga designated areas lang kada barangay nga pwede ikaw makapalupok so ang iba no wadan gana kay kung layo ang ilabalay sa designated nga para palupok sa tagsa ka barangay wala na lang sila gapalupok kay duklaw ay man hindi sila mag-enjoy action Fred nga ras tubang nila balay padabog na kuno action Fred mo ang pagpati man panabog na kuno sa mga bad vibes kag mga malain action Fred nga mga kung ano-ano dira nga mga negative nga mga kung ano na tawag nila gani negative nga mga change dira wala sa aton nga tuig 2020 para welcome naton ang 2021 action Fred nga matawhay kag nagasigabong gid action Fred pero ti damo naman subong bakal dalagko nga speaker ang iban ba na lang singgit na action Fred kay ti do subong hindi naman advisable bisan gani ang turotot kay ti kung notice mo magbaligya na action Fred sa downtown area kay ginahuyo-puyo manadaan sang nagabaligya pero ti wala man ay ginabaligya ha pero ang thought ko action Fred kung kumawadaan sa kwali baligya yaman amo na delikado. Hindi mo sigurado action Fred no kay ti bawal gani ang talsik laway amo pa na ang turotot basi may iba na yang pagbakal abe testingi ko be pag turotot ti duklaw ay niya ari lang ako ng isa kalain gyud action Fred no pero ti damo ways mag-celebrate kita sang New Year nga tawhay kita tanan pero ti diri sa palibot sa karon sa syudad sa Bacolod action Fred syempre subong nga kagahon tulo tawhay pa manayanaya man ang kalangitan action Fred no although nga ti kahapon may duha to ka LPA ginabantayan kag ti subong medyo wala pa sang mga nagabiyahe nga mga salakyan pero ti usually speaking of 29 action Fred hasta na sa December 30 or 31 bulubugat ang trapiko pag abot kung hapon action Fred kay ti ang iban tapos ang ila sinitrabaho nagahingagaw amat-amat bakal man sang ila sini nga mga balaklon para naman ihanda sa New Year action Fred action din action Fred sigurado ako kuni Pizza 29 subong katapusan nga opisina kag sigurado ako bango katapusan nga opisina panwildo man so sigurado ako nga Pizza 30 o kung karon sa hapon gutok ining mga mall correct gid action Fred kay Mother's Day
kahit kinanlan man sang mga mothers naton magpangumpra kay Action Fred ang trait bala sa Pinoy bisan ano kapigado Action Fred bisan ano pang agyan gatinguha gid mo nga makahanda bisan pa paano sa lamisa Action Fred para may tipunan ang tagsa ka mga pamilya pag abot sang medianoche kay mga amo ni mga significant events diri sa Pilipinas Action Fred mo Christmas, New Year, aside from birthday day, ginaselebrar naton nga mga Pinoy Action Fred. No? Kisa wala na gani gavari ang kung ano nga rehiyon. Basta subong Action Fred ng mga panahon, ara na gina-Action Fred ang pagselebrar upod sa pamilya. Pero gina-advise ang aton sini nga mga otoridad, gan especially health authorities, nga mag-celebrate lang upod ang immediate family. Kay Action Eden, Action Fred. may pamangkot ako sa imo. Mhm. Tagsa ka may okasyon, pizza 24 sang gabi, 31 sang gabi, madamo nga mga putay ang ginaluto kung may ikasarang ikaw. Oho, pamangkot ako sa imo. Sa kadamuon sa putay nga ginabutang sa lamisa, ano nga putay ang wala nagakadula tagsa sini nga okasyon? Spaghetti, Action Fred. Salad. Correct. Ano pagid? Salad. Ang Ham. inablang daw ginaluto gidya hungod para sini nga mga okasyon. Nga kuno ay nablang gasiling nila long life. Spaghetti. Oh, correct. Isa pagid. Oo. Ang Oo kinahanglan sa Pinoy. Oh, pwede mo. Subong na lang Action Fred actually ng spaghetti mo. Oo. At sa una? Bihon, sutanghon, amo na Action Fred sa una, Oo. amon. Pansit. Oo, pansit. Subong na lang niya muda Action Fred ang kuan mo. O bago lang na ya. Ang bag-o na O niya. sa unay ang- mga sutanghon gid, spaghetti gid, kag ining spaghetti ulihi ining pansit gid. Kay gapati Oo, ang Pinoy pansit. nga kung may okasyon, butangan mo pansit, butangan mo sambihon para long life kuno. Correct, Action Fred. Especially magsaulog, gid sang New Year. Actually, damo mga pagpati ang Pinoy Action Fred mo. Amal ganin nila, hindi maghanda sang manok. Bangod nga paglambot sang 2021, isang kahig, isang tuka, ikaw. Kalain! So, Action Fred sa una, sa buhay pang lola ko. Hindi ina sa gusto nga may manok niya sa lamisa kada medianoche. Hasta na sa January 1, Action Fred kay ginasaulog, kurang tuig, nga may manok ati isang kahig, isang tuka. Mhm. Dapat may ara pagid kami isang Philip Action Fred nga kwan nga handa. It's either Valenciana, Abi, or Suman. Pero mostly Valenciana, kay kung Suman, do tigkalalag. Pero ang Valenciana Action Fred kay para kuno ano ka mo, stick together ka mo sa Oo. imo pamilya. Mapilit, ha? Oo. Oh, kay kon magpalupo kagag pumilit, tapos ka man. Tapos kay hindi hindi maghalin sa imo sini nga tudlo. Kaga may ara pag Action Fred kung manotice mo, but kung gina-practice man na ninyo Action Fred, pero kalabanan sa mga Pinoy, may ara ginabutang nga bugas, asin, kag algodon, Action Fred, kag munggo. Sa amo niya katigulangan sa una lain. Si Lulo kag si Lula sa una, antes pagka pizza 30, antes ang pizza 31, gasiling na si Lulo, hoy, lakat ka to sa merkado, bakal ka asin, hinanglan nga may asin ka, nya kamod na sa piyak, ang tanan nga tadyaw, so na tadyaw pa mong puno ninyo sa tubig, kag bakal kamo bugas, para nga pagbulag sa tuig, may asin ka na, may kalamay ka na, may bugas ka na, may tubig ka na. Amo na sa unay ang katigulangan, kinanglan niya kun para magbuga na ang bagong tuig mo, kumplituhon mo ang kinahanglanon sa kusina. Correct, Action Fred. Kag hindi na sila gusto, no? Ang aton ng mga akon nga lula. So, hindi na sila gusto magkakawadaan asin, Action Fred. Ambot ko nga hindi sila gusto wadaan asin, pero amo na Action Fred ang ila na nga mga kumbaga na pamana sa amon sining henerasyon. Basta sa lamisa kung New Year hasta na Action Fred malawig na halos hasta second week ng January ara na sa lamisa. Oh, nadula si Action Eden. Aber, tawagan ta siya.
sa aton special communication. Amo na pagpati sa una sa amon katigulangan niya mo. Nga kinanglan niya pag-abot sampit sa 31 ang mga kinanglanon sa kusina kompleto. Ari na siya, nagbalik ka. Aksyon na din, Kamagen. Correct action, Fred. Kagti dala na lang dira sa pagpati man sa mga Pinoy na naman sa ibang nga culture, no? Tapat kada New Year action, Fred, may 12 fruits o kung 13 fruits nga gintawag. Tapos may ara pa na action, Fred, nga mga kwan niya dapat wala nagakamang mga muna action, Fred, nga mga nga mga prutas. Bisan isa-isa lang kung action, Fred, sa klase, pero 12 o kung 13 kabilog. Actually, wala man may madula kung tumanon tan action, Fred, no? Kahit kaunon mo na gyapon, okay lang man, Correct. di man gasto. Oo. Galing, Inakon may unod ang bulsa. Pero may araman na mong gasiling sila 13 ka prutas, 12 ka prutas. Pero kung do pigado gid, mahimo tayo na gyapon. May mga araman kwa kalanda tino-tino, mga iban pa nga daw gatubo lang siya balaya nga hindi na kinalan magbakal ka, mamuksi ka na lang. Ang Pinoy Action, Fred, ani na iya paagi. Pero aside from excited ang tanan action, Fred, sa bagong tuig, kahit do tulutawhay naman ang ma-record ng mga COVID-19 cases diri sa syudad sa Bacolod ug probinsya sang Negros Occidental, galing kay may ginahulat naman sa action, Fred, ang aton sining mga otoridad regarding sining bag-ong nga strain sang COVID-19 Amo gina. gikan sa UK action, Fred, di ang balila daw hindi man tani ka wholeheartedly or genuinely nga maka sinadya. Gani daw hindi ka kapahuay bla si Kulba. Oo. Wala pa magalin si COVID-19 na mata naman siya. Oo, balaksan, Fred, kido matyagan mo, do kadasig nag-mutate sang virus, kag wala ka kabalo, basi kabalo man na magsakay eroplano. Nakalain. That's why... Ano high class? Ha? High class klase balatian. Oh, yes, good action, Fred. Kaya wala labot high class, kay ilinit pa daan, kaya hindi mo makita kung mag-epekto sa imo, hindi mo mabalo sa mall. Gakabit na sa kuno aksyon din. Sa mga eroplano ko di maglupad, gakabit na sa kuno. Alin sa Pilipinas, kadto sa Hong Kong, kadto Amerika, kundi gakabit na siya kapag abot dito, malagaw siya. Ay, kalain. Kag manglaton. Tani, do pareho, ang eroplano, do pare sa ido, no? Kung pabasa, Blackson, Fred, shake, wala. Ay. Hindi ko mabatsagan, tani nila nga may gakabit ng virus. Shake nila para hindi na action, Fred, maka-epekto sa iban. Pero kabalo na mag action, Fred, nga nagahulat na lang karon actually ang probinsya ng Negros Occidental angot sa ipagawa nga guidelines sang Regional Interagency Task Force. May kangtanan sa precautionary measures nga dapat ipatuman action, Fred, kasunod sang pamahog sining sang new strain sang COVID-19. Tiyambal ni Dr. Zifar Gerhardt kay Ilian, padayon action, Fred, nila ginahimo nga koordinasyon sa RIATF, ilabi na sa desisyon sa pagpasulod sa mga OFWs, do sila naman ni action, Fred, ang maapektuhan. Kahit kabalo naman kita action, Fred, wala to gani na approve ang moratorium nga pagbiyahe sa OFWs 24, 25, 31 Amo gani, pila lang kadlaw, wala pa gina-approve. Correct. Pero tido ammonia ang maka-apekto naman action, Fred, sang pagpauli sa mga OFWs. Especially kay subong daan, may pila na tuya ka mga pungsod nga naka-record na sang nag-positive action, Fred. Kag ginatunan, ginausisa kung bala amo na ina ang COVID-19 strain action, Fred, no, gikan sa UK. Ito lang kita kabalo kung di naman ni naghalin, paano ni nagbata, paano ni nagdevelop. Puro lang kita question, wala gid kita sang sabat. Pero at the same time, action, Fred, mayo man nga balita kay negatibo na yasang pondo ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental para ibakal sang bakuna kontra COVID-19. Manugbakal pa lang kita sang bakuna para sa COVID-19, may ara naman sang palalingban ang aton sini nga gobyerno. Action din. Action, Fred. Manugbakal pala kita sa bakuna, ang iban na pabakunahan na. Amo to action, Fred. Ang pamangkot sang iban nga tabo daw hindi ka ni amuhaw. Dugin kabuhi sang tao, dugin testingan lang.
Amo gani, galibog ang ulo karon pamangkot sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ga plano kita nga magbakal sang bakuna. Gulpi lang ginpalayag sang army nga napabakunahan na ang pila ka unit. Gulpi lang nagsiling ang PSG nga napabakunahan na. Naglibog ang ulo sang pumuluyo. Ga plano pala kita magbakal, ang iba niya natuslukan na. Mayo ta action Fred kung maayong epekto. Pero doon nagpromisa man to si Presidente Duterte kag si Secretary Duque nga kung may ara sila ang una. Di mga PSG na gani kag armingin una. Ti kabay pa. We'll pray for them nga ti sige na lang ma-okay lang yun sila uli. Kagwa na ng pagpasyon, di na halin action friend, no? Sigurado, ang muna kalaula naman ang gobyerno sa pagsabat sang pamangkot sa mga pumuluyo. Kasi hindi na nila pamilya kung ano lang matabo action friend. Amo naman bilang rason nga sa ulihi, basi kalain sang epekto, hindi naman mag-kooperar ang mga pumuluyo pag hindi na magpati sa gobyerno tungod sa sining natabo action Fred. Pero we'll pray for the better kaya para sa aton tanan action Fred dapat kita tanan mabakunahan sang vaccine action Fred kontra COVID-19 kay kagkabay pa nga hindi di magsulod ya sa aton ining panibag-ong nga strain sang COVID-19 kag hindi na maglapta pa sa iban nga pungsod kay wala labot nga kakapoy adlaw COVID-19 ginabalita sa action Fred kaluoy especially sa mga kita action Fred nga mga pigado kay ti nagasuffer kita ya ang kumahambali lang action Fred mo ang pigado pag-abot sa pigado pag-abot sa mo action Fred nga mga cases ang pigado na gid ang mga manggaranon niya nagapapigado pa lang ang pigado ya wala na lugmok na gid action Fred. Wala na Kay siling nila kuno pag-abot sa bakuna, unahon gid ang mga mataas bla nga ginigo sang COVID-19, unahon ang mga imol kag iban pa. Wala pa ta kabalo, wala pa gani kabakal, gulpi na nagwa ang balita, inunang soldado, una ang PSG kag iban pa, daw nalimtan kita amo ginaction Fred ang kalaway, naklain action Fred. Kay pigado na tagani, kita pa yang ara sa pinakaulihi action Fred nga prioridad. Which is, kung tanawon mo kumparar mo sa iban nga pungsod action Fred, tanan nga benepisyo ara gina sa mga pigado action Fred. No? Kaya tipulo ligay bala nga hambalila butungon mo bala pasaka ang imo sinikoturan. Hindi kay imuon mo sila nga stepping stone para malambot mong imo siniya nga handom nga kataas-taasan. So sige lang nga sa aton siniya nga mga ka-action, halong-halong lang gid kita tanan. Sa gihapon, sulit-sulit na lang pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield, kag pagpabilin sang social distancing sa tanan nga oras. Sa aton mga ka-action, stay safe lang gid kita and let's have a happy New Year. Para naman sa complete nga management sa inyo sininga liver detox mag-GTX 500 sa kada adlaw kay ang GTX 500 may detoxifying compounds nga nagatinod sa atong dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-GTX 500 capsules sa kada adlaw. Mas naming updan sa pag-inom sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C nag-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton immune system. Ginatap na mga infection, ubos, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Ang Mighty C, ang alkaline observation report, kag iban nga balita halin sa Patrol Action. Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Una nga hutong sang aton roll call karon nga aga. Advance Happy New Year kay Barangay Kapitan Emelda Hamelo Banguanga. Kap, Happy New Year advance. Kay Christian Rivera dira sa Talisay, kay Alex Muntisa, kay Judy Dan, kay ako maldita siya, taga Hong Kong. Advance Happy New Year sa imo.
kay Antoinette Piliado sa Canada. Dira kay Ibis Yanson Pornes, kay Dani o kon Ibis Yanson, kay Dani Pornes Salomante sang Dallas, Texas, kay Jose Mungcal Torilla, kay Idiri Caport, kay Ganghe Isje sang Switzerland, kay Imbong Dio Campo, bas gapamati siya sa Mao, kay Dilya Liabe, kay Lane Mitugkua, kay Rune Sidayon Gordon, kay George Rodelen Gabanto, kay Corazon Samiliano. Advance Happy New Year sa inyo. Una ina nga hutonga sa ngaton roll call karon nga kaagahon. Ari anay sa panahon subong sa pandemya, krisis global kita, hoy ang mga plantador dapat ang inyo sini produksyon dako. Anong himuon ninyo? Ari basi makabulig ini sa inyo ka. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak. Standard time, las 4:32. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa pagtuhaw sa biton, mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon, aksyon, radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon, aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon, aksyon, radyo. Pagkulong yung kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon, aksyon, radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon, aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon, aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sulo-saw-saw sa sinamakan. Ano nga daw matulutugnaw mauluulanon ang aton sini nga pag-asa nagsiling duha ka low pressure area na siplatan karon sa pag-asa, isa ara sa 40 kilometro na sidlangan sang Infanta Quezon, kagang isa yara sa 190 kilometro na aminhan nakatundan sang Puerto Princesa City, Palawan. Amihan ang nag-aapekto sa Northern Luzon, Palawan, lakip ng Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpangilat bangod sang amihan kag sang low pressure area. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nabagatnan na sidlangan pakadto sa naaminhan sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan nga pagbalod ang kadagatan. Diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, padayon ang maulanon, magulugal umon nga panahon, dalasang hangin, amihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Ikadua nga hutong sa roll call naton kay Lorito Armas Bidaha, sakay Kent Bulakha Wanisa, kay Risa Alvarez sang Minnesota, USA. Good morning lang. Padayon nagaupod sa aton karon nga kagahon. Upod man kay Milili Oligo. Baw live ko no, nagamonitor. Bawa rin na si Migo ko Steve from Australia with love. Morning man sige. Advance da Happy New Year sa imo. Ulan man ko no to sa Australia. Grabe ang daguob. Bawa, wala naman sa kuno ka-bike. Kay Renilyn Parides, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Gabulog taon na sila. Si Engineer Mungkada bugtaw naman Si Judge Snap Diamante, si Bitilaw sa Binalbagan, si Ruben Tampos ang LTO gabugtaw na kay Dr. Ray Valencia. Dira kay pare Remias Arroyo gapangapi ka na da. Kay Toto Raul Alibuga galadlad ka na sa pamahaw mo da. Kay Roy Marino. Dira kay John Hidalgo sa Manapla. Kay pare Erning Hurilia, advance Happy New Year. Dira kay paring Istoy Quirido, advance Happy New Year sa inyo Kay paring Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Jute Pascua, kay Lori Nicanson, kay Buniad Vincula, kay Bibitan, dira kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, okay, Bugtauron, kay Adlauron, sige, kay Mercy Praida Banilbani, dugay-dugay kay teleskopyhon ko na ang ila mangangalan, samtang nagapulo panamyaw kita, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na, hindi magkalipata, kinahanglan naton ang mabaskog nga lawas, kinahanglan naton nga magpakonsulta libre. Medical check-up libre. Dira sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid
kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pangabay ko sa inyo, bakal kamo sang ila produkto kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sang mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser kagalosin. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang Francisco Muñoz, may ara to sa pila ka mga palayag kapon ang akong abyan nga daw gamahal ko nung iban nga mga merkado sa iban nga mga kabanuhanan kag kasyudaran. Hindi nyo man pagingaliti. Dapat kuntani mamaskwa kamo. Dapat kuntani nga bulo barato gawa ang inyo sini nga ibaligya pamaskwa na lang sa aton mga utod. Okay man? Sige. Si Francisco Muñoz gabunitor dito sa Japan. Sige. Kamusta da sa Japan? Okay man? Reglado. Medyo relax kamo anay, makadali, pulo pahuway lang kamuda, kay balikan ko kamo dugay-dugay, no? Kay may ara kita, paid program. Okay man? Sige, standby anay. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampikan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahilangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Porti na ni ang binaklanay karon kagbuas no. Kaysa pizza 31, relax na. Pangluto na lang para ibutang sa lamisa sa tungang gabi. Advance Happy New Year kay Mercy Preda Banibana. Dira sa Butika Sunrise Store ba? Daw komersyal ba? Kay Steve Pinya Boys kuno sang Capitol Heights, kay Hangila Liarte gayon dato. Sa Bangga Tutong Barangay Pilisa, kay Pili Proylan, kay Burman Barrientos, kay Edi Laos da, good morning. Mailo nga pag monitor no. Kamusta ka da? Baw, sinanay Sabil kuno ga monitor man. Kay Dana Alojado. Morning. Sige. Si Steve, akon migo ko, no? Ano to? Nagpatindog balay? Sa Patria? Ba, Action Fred, nibor na ka mo? Si, nibor na mo, okay. Nibor na. Sa uluunhan lang sang balay, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Standby anay, mabalik ako pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda Diaz, kay Tony Diaz ang Patria Village, kay Kenneth Giles Molino Tionco, kay Erwin Gonzales sa Mao, kay Jocelyn Calaban, si Dana Aluhado, katamyaw siya, happy birthday kay James Mateo Gergorio, subuman kay AGB Laho, kay Corey Bida, nagamonitor sa Kuwait. Kamusta sa Kuwait na tugnaw man? Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Life Extension Vitamin D3. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan ng palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The time, las 5:15 sina.
kay Pilinura Oliveros, good morning sa Barangay Robles, La Castellana. Bas, Estebo, kamusta kuno kay suon niya Lori Apurado? Gwapo gyapon Si Noel Amar, kay Rimar Hicano, alias good morning. Ariho, pandam. Ni Police Colonel Calixto Babugat, Chief of Staff sang Internal Affairs Service sang Campo Crame, pamati mga utod naton nga kapulisan. Ginapaandaman kamo likawan gid, indi gid pagpit ka ang gatilyo sang inyo service firearms sa pagsugalaw sa bag-ong tuig. Nga posible ang madakpan, makakas, tsapa, uba, uniforme, kakas sa serbisyo. Hindi nyo pag-ibaylog isa kabala sa inyo serbisyo kanugon sang inyo sinipalabuton kag pensyon lagko nga daan ang sweldo sang aton kapulisan basi kon makamuni-muni kamo, makainom kamo kag sulubra kag kon mapinsaran mo basi ikaw si Fernando po Jr. gabot ka kag magpaarak lutang mo pagkaaga tapos kagid kakas ka sa serbisyo tapos ang maligayang araw mo. Ote, kagaba nga sibilyan ginapanawagan niya basi kung kilala nyo kapalupok da, kuhain nyo bla, kudakin nyo kag ipakita sa ato na good plastar ebidensya. Te, mga utod nga pulis, kuidaho gida, halong gid. Kung mag-inom-inom, taguang armas. Para nga hindi ka malipat bla, kaya kung may armas ka, ang tendency mo, magabot ka. Abi mo bla, kung si Fernando po Jr. kang gagulpi lang, magabot ka. Tikisa kung puno ng ulo sa alkohol, kundi ang kalipatan kung kaisa, isa lang kabala, tapos ang palaabuton mo. Halong-halong, paandami na sang aton mga opisyal sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ni. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gaskila pa sila tanan. Sila tanan gaskila, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do trapo gid siya.
Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, gaway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langgas alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa Las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sang resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 2011. Una nga bula resulta, 20 kag 11. Second draw, ikadua nga bula, 1634. Ikadua nga bula resulta, 16 kag 34. Third draw, ikatatlo nga bula, 38-26. Ikatatlo nga bula resulta 38 kag 26. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita jackpot 65,270,997. Kombinasyon in any order 28, 53, 32, 54, 50. 14. Resulta sang 655, 28, 53, 32, 54, 50 kag 14. Sa ilo kita, 645 jackpot, 17,372,660. Kombinasyon in any order, 5, 8, 2, 30, 4,
42. Resulta sang 645 5 8 2 30 4 42. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa mga kahintangan.
na morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time Naton sa probinsya, 20 sa 24 kabarangay sa Bago City, hilway na sa COVID-19 active cases kuno. Uy, 4 na lang. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Maayong nga balita para sa mga taga-syudad sa Bago sa 24 ka mga barangay. 20 na sa mga ini ang hiluway sa COVID-19. Sa record sa City Health Office, as of December 28 kung nakahapon, ang syudad ang mayaran na lamang sang 4 ka mga aktibo nga kaso, kag may 4 man ka mga barangay ang may kaso nga tag-isa na lamang. Ini nga barangay amo ang Binubuhan, Kalumangan, Maaw kag barangay Poblasyon. Ang uli nga nag-COVID-19 free among barangay Abonan. Nagalaom ang syudad nga antes matapos ang tuig 2020, ideklarar ang ila sa nga lugar bilang COVID-19 free. Sa kabugusan, ang confirmed cases sa COVID-19 sa syudad ang naglabot sa 366, sa riin 348 sa mga ini ang nakarecover, kag may 14 kalanga nagkalamatay. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Mayong balita, no? Kabay pa nga pagbukas ang 2021, manginhilway na kita sining makalalaton kag makamamatay nga kagaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Kay Dako Dida, good morning. Kay Moon Lisay, ba, Stuto Frank Nebisaga, ari ho? Kay Elizabeth Malata Gamala, advance Happy New Year. Kay Aida Alunan, kay Ching de los Santos, kay Jen Pinunggan, kay Joven Roger Dikit Umalsa, good morning lang. Dira kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Lito Sigundes, Gamonitor Sariad, Lito, advance lang, Happy New Year. Kay Philip Lauriente, good morning man. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-COVID. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigong nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Kay Apple Alvarez Tade. Bao si Alan Licciones sa Hamilton, New Zealand. Nya galanog ding Aksyon Radio sa Hamilton, New Zealand. Muning la kuno kay Alpa, kay Ami, kag Iyana. Diri kita. Pilasono ang 27 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa siyudad sang Escalante. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred Pilason ning isa ka 27 anyos soltero matapos labuon dira sa Purok Paglaom Barangay Balintawak, Escalante City, tinalikdan nga adlaw. Biktima ginakilala sa kay Jovimel Katipay kag ang suspitsado ginakilala naman si Gary Mahipos, 50 anyos, may asawa, tanan ining duha nagapuyo sa nasabit nga lugar. Action Fred. Ining biktima suno sa pag-imbestigar sang pulis nagapulungkoon sa sulod sang puloyan sang suspek nga nagalantaw sang TV. Pag-abot sang suspek sila balay nagkomprontahan ay inislami problema sila gali. Ginhaboy sa biktima sang bato ang suspek igo sa mata. Way sa kabalo may sundang. Action Fred. Ginbalusan siya labo dire igo sa nagakalinlain nga bahin sang iya sini nga lawas nga gilayon gidala sa ospital kag subong padayon nga ginabulong. Ang suspitsado yara karon sa paghinakopman sang Escalante PNP matapos ngini ang madakpan. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon
sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time las 5. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry
opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action na Fred, live kita di karon sa bahin sang Purok Paghiday Barangay 29 kung diin isa naman ka bypass operation ang ipatigayan sang police station number 1 batok sa duha sini ka mga kababainghan. Action Fred kaga karon pa din pang inventory kung pila gid man ang total nga nakuha sa aton sini nga mga arestado. Initial Action Fred may nakuha nga anom tanan ka heat seal transparent plastic sachet sang suspect sa shabu kag iban pa nga drug para sa Nalias. Ang nagkalatagpan ang ginkilala sa ilan nanday Julian Kayuka kag Rachel Saroza. Action Fred kag ti hibaloon sa karon na dugang pa detalye ikaw pod man si Police Major Jovel Sidel. Ang mga suspektado ang dalon kag i-custody. Action Fred no sa police station number 1 kag mga tubang sa kaso sa nga illegal nga paghupot kag pagbaligya man sang illegal nga droga. Live diri sa bayan sa Barangay 29, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Good morning da kay Christ, kay Paul Javier Tanatan, kag kay Evelyn ni Pamusino. Good morning sa inyo. Mayo lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Oy, ang bakuna tandugon ta na karon. Daw naglibog ang ulo ko blas nimo kahapon nga monitor ko. Nga ang napabakunahan mga army nga iban kag ang PSG man. Pulo pa mangkot kung kaugalingon ko. Hindi ba lang nga negosyar pa kita? Hindi ba lang nga negosyar kita kung saan maabot ang baksin? Gulpi lang ya. Ay, may napabakunahan na ya. Di naghalin ng bakuna man. Wala man naging patag. Kung di naghalin ining bakuna nga ni, ay kabudlay ho. Kung kaisa bala, daw, galingin ang ulo ta. Sining nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Talakayon ta na karon na sa ikaduang hutong sa aton pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Morning lada kay Melchor Baruca Rombines. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasana. Philippine Standard Time, las 5:58. This time check is brought to you by Make Every Wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.